sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Sabado, pitsa 25 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, desisyon sa pamilya sa pagpasaka sang kaso batok sa sospitsado nga ginlutang sa isa ka persona sa Barangay 13 ginatugyan sa Police Station 1. 43 anyos ang lalaki arestado sa kasong paglapas sa iligal nga duga sa siyudad sang San Carlos. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Magapagwa ang Interagency Task Force sang updated nga mga pagsulundan angot sa desisyon sang gobyerno nga hindi nahimuon nga mandatory ang pagsuksok sang face shield kung sila ang yara sa open area. Sa Talk to the People sang presidente, ginpahayag sini nga pwede na nga hindi magsuksok sang face shield sa gwa sang puluyan ukon mga building ang mga pubuluyo kag limitahan lamang ang paggamit sa ginatawag tatlo kasi. Ano ini? Close, crowded, kag mga lugar nga may close contact. Ukon, ginutok. Kalakip diri ang mga indoor establishment, transportation services, misa, kag iban pa nga aktibidad sa diin may close contact ukon nagadikitay ang mga tao. Suno naman kay DILG Undersecretary Epimaco Dinsing III, magaplastar sila sang mas athag na pagsulundan, ilabi na sa pagtumod sang crowded ukon mataw nga lugar kag aktibidad agud malikawan ang pagtalang sang publiko. Unsa bagay, ang pungsod Pilipinas malang ang gina-require gid nga magsuksok sang face shield. Di nalipay ning iban, kaya mati makapoy mo. May face mask ka na, may face shield ka pa. Ang buot silingon, kabudlay magginhawa. Sa ibang nga pungsod, wala na ni ginapatuman ang pagsuksok sang face shield. Diri sa aton, mandatory gihapon sa pila ka mga local government unit. Pero opinyon ko personal, kung makapaayo man lang, agod nga makalikaw kita sa kagaw, nga hindi. Pero kung liguhan gid man, pahanugutan nga hindi na magsuksok sang face shield, ako daw pabor man kay mabulubugat man mo. Hamak mo nga may tabon na ang ilong kag baba mo, tabunan mo pa ang bilog mo nga guya, makapoy ay. Punga-punga ka kung kaisa, daw hindi ka makaginhawa sag maayo. Sa lasiling ko na kayo na kung makadipinsa sa kagaw nga hindi. Ang atong punto dire, abi ihimplo ang syudad sa Bacolod. May ara sa mga 300,000 kapumuluyo. Kag ang nabakunahan mga 90%, pwede sir, pwede na.
nga makahambal ka bala nga daw medyo safe na kita nga hindi magsuksok sang face shield. Depende na sa nasyonal kag lokal nga panggobyerno kun bala ila ini sundon ang palayag, hindi pag imanilay mo ang palayag sang presidente, iya pa malag ini deklarasyon kag wala pa ginapatuman pagi sa lahi sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung ipatuman, wala man sang problema. Kung hindi pag ipatuman sa mga local government unit ang buot silingon, ila man na kinamatarong. Ang buot silingon, ginaproteksyonan nila ang ila lokal nga panggobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na morning. Bao, 91 kadlaw na lang ang nabilin. Merry Christmas na, kabay pa Merry Gid. 98 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2022. Kamusta ang siyudad sa Bacolod? Kamusta ng sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Ang aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang mga balita, ang ila obserbasyon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon matugnaw, Action Fred. Matapos nga nagtupa man ang manipis na gid lamang ulan, pero nakabasa man, Action Fred, no? Nakabasa man sa mga dalanon, although may mga portion man sa dalan, makabig naman bala, Action Fred, nga medyo mala, no? Mala karon nga kaagahon, pero may ara man portion sang dalanon, especially kung magalabay ikaw sa dalan sang Lacson nga medyo basa pa jutay. Ang baga ni papangliksan ba umayo pandalan na basa temprano pa sa likote. Ba. Natural lang siya, medyo mabasa sa jutay, but anyway, ang importante diriya nga matindo ang aton sining dalanon, pero sa aton sining mga kauturan extra gid nga paghalong especially sa pagdala sa salakyan. Ang pinanaton nga mga kauturan, especially kung magalabay ka sa dalan sa South Capitol Road, amat-amat naman sila, Action Fred, sa pagpalinlo sa dalanon, especially ning aton nga mga street cleaners. Naglabay subong ang patrol sa may area sa San Juan, subong aga naman ang pinaka mga street cleaners direction of Fred ang ang amat-amat naman sa pagpaninlo man sa mga dalanon. Again, ang bisota sa aton sining mga kauturan, extra gid, no, sa paghalong sa pagdala sa ila siling mga salakyan, agad dito nga makabig taman kag makasiling tabla nga safe ang aton sining mga kauturan. Naglabay ka magkayo sa may Ayala, Action Fred, kunti ang ibang tong mga kauturan kasami Sabado. Nagkuha ni sila mo pila, pero subong nga kaagahon wala sa nga pila kag diba si amat-amat naman, Action Fred, kay karon sa agi ta diri sa may SMB, kay ang ibang diri, Action Fred, basin bala ara man dag nagapila ginagahando man nga magkaparehistro karon nga aga. So para, Action Fred, muli ang observation sang patrol sining kaagahon. By the way, sa ato sining mga kauturan nga nagahandom nga ay ari gadi sila diri, Action Fred. Action Alvin? Yes, sir. Hindi ka magtamyaw kay Action Rex Cantong? Ay, Birthday bla subong. ay galing. Basin di ka kapamahaw karon. Ay, O nag-text na siya nga ipadulong ng pamahaw, basi karon kon malipatan mo siya. Natingala man ko, Action Fred, no? Natingala gid ko nga damo ga iwik subong nga mga baboy. Kagina, labay kami sa may Burgos. Ang nag-iwi ka baboy na yaw laging pakaon. Ay,
Pero amo tong mga baboy aksyon na Fred, kag ang kanding bala nga ginahanda na sang mga otoridad, especially ni with authority nga ihaw bala sang baboy aksyon na Fred. Subong nga kagahon, tingala ko sa pagkadamo nga kwanto kay ginahanda gali aksyon na Fred, no, para sa kaadlawan di rin tapang ni aksyon Rex sa kantong aksyon na Fred sa aton sini nga Facebook live makitaan mo sa pagkadamo subong sang tao diri sa may Guerrero Street, sa may Bacolod Convention of Fred sa farmers market diri dampi sa pagkanto sa may SM sa pagkadamo sang tao subong nga aga nagahandom sa nga mga rehistro sini nga kagahon. Makita mo man sa ato sini nga Facebook live action na Fred. Iban way ga-observe sa social distancing. Ay problema ni karon base madugangan pa ang problema nila kung ingkaso gid man. Ara man sa taba. Oo, ari man di si taba. So bahala na ang iya sang kuan balang ginakabig taman nga mga disiplina boys ka-task force disiplina kaga iban pati basi maamat-amat naman kadto diri. Although may ari man aksyon na ng batian kita kag nagahuni kay nasa wala lang madugay nga nagahambal man ba kag nagapito bala nga gahambal ang social distancing, although ari na naman aksyon na Fredo kay magbukas ni karon ang pinaka-gate o ganhaan sa SM, especially along the east portion sa gate sa SM ti makuha ni siya aksyon na Fred, magginutok na naman ni sila, although subong nga kagahon gani makitantang amat-amat naman ang ginutok. So, ang observation sa patrol, ginadulong sa inyo sang Papang Nixon Tahom, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12. Babay, ilan ang galinyada da. Hinakutay kuno kapon purtigid. Truck for truck mo ang ginahakot. Ti siling sang abyan ko, kalabanan to kapon taga Victorias kuno kag iban sa iban pagid nga mga kabanwanan. Aslo nga gilabaton sang kumilik, pinagusto ka mo da. Hala, hinakutay butante dire sa syudad sang Bacolod. Porte, no? Grabe ang eleksyon sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:13 na. Kamusta ang pamahaw nyo? Karon nga aga. Ako ready na ako. Ang akon karon nga aga matutugnaw ang kagahon at KBL gid. Kumplito na ko to. May paitan na ko to, may batuan na ko to, may langka na ko to, may kadyos na ko to. Baboy na lang kulang. Kag makumplito ang kadyos, baboy, kag langka. Karon nga kagahon. May talong makubot, talong subungga humugasa, gino. Pertik damo. So may talong na ko to, isugba ko lang to. 5 kabilog, isugba mo na, panitan mo bla. Tapos tapad-tapanon, tuktukan mo sa pino nga awos, kag sibuyas bombay, kag butangan sa babawya, may patis kag sinama ka, okay na. Bulong sa sumod, portes pagganamit. Ay, ho. Dugangan pang gaserve si mo, ga-short slipod, gagwapusod. Ayos na, kumplito na ang aga mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na. Roll call, unagid si Milili Oligo. Sili niya, good morning man. Kay Rami Mabakyaw,
Gaya daw. Good morning. Si Lihog Tamyaw kuno kay Banisa, Star Mayo, Jinky de Alagdon, kag Noel Amar, kag Alex Muntisa. Kompleto na kamo. Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Permigin naga-monitor ko no. Sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Elvira Hilugo, good morning. Naga-monitor sa Charito Heights. Kay Hostino Honteveros II, good morning man. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Milvin Peñapel, kay Eberlyn Miranda. Bao si Star Mayo, ari na siya. Good rainy Friday afternoon. Happy weekend ko no. Oho, sa tanan nga viewers nga naga-monitor sa Action Radio. Bao with love from Minnesota State, USA. Star, good afternoon dira sa imo. O sige. Kay Ana Sinoro, morning. Tanan nga naga sa mga action reporter. Thank you, Ged. Kay Ronnie Gordon, gingutom man ko ba sa pamahaw mo. Okay, ariglado, bugtaw ron. Si Judge Snap Yaman, tiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Stoto Raul Alibugada, kaladlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning, kapangapin na niya. Kay Councilor Ronnie Torino sang Don Salvador Benedicto, good morning. Si classmate ko Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erneng Aurelia, kamusta? Dira kay Nini Pato sa Burgos, wala sa Kitaa ba? Sa mga kay Siboys, kamusta ka mo? Nick Barta, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, si Lore Apurado, pangamusta sa grupo. Kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Lorene Canson, dira kay Buni Advincula, kay Bibitan, baudugay na kami, nga wala magkinitanay, kay Matt Chua, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, kamusta? Morning sa inyo, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. O sige, basta ara kamo, ari lang ako dire. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:17. Mabalik ako pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na tikang sang panahon. Esterles nag-aapekto sa Luzon.
Western Visayas, lakip ang Negros Occidental kag Bacolod City maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan na aminan na sidlangan pakadto na aminan na katungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20. Dalagko nga mga balita perti ang Senate hearing kahapon. Nahublasan naman ang iban naton nga mga kauturan sa Parmalibaw, Puerte, no? Karon alas 6:30 aran kadahon ta ina nga mga isyo kag balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na Sabado subong pero abierto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon,
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Baw ano ni natabo nagresulta sa siyam ang missing, 25 ang na-rescue matapos naglugdang ang sakayan pandagat nga Sunken 8B alauna sang kagahon. Biyernes kahapon tunga sang Sikogon Island kag Carles sa Iloilo. Sa interview dito kay correspondent Roger Gutib kahapon sa kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Head Captain Ludovico Librilla Jr. ang siyam kamising ginalakipan sang boat captain nga si Frankie Chavez taga Tubuso, Norberto Patruzzo, Bantayan Island, Cebu, Renante Porzuelo, kag Victor Calvo, Cadiz City, Herminio Romano, Estancia, Manuel Auditor sa siyudad San Cadiz, Romel Ingle, Cadiz City, Juliet Salvo sang Don Salvador Benedicto, Kagulian Dungog, Cadiz City. Sa pagpangusi sa Philippine Coast Guard sa isa sa mga survivors, ginpahayag ni Pablito de Samparado nga nagapangisda sila sa lugar apang tungod mabaskog nga hangin kag dalagko nga balod. Uy, nalugdang kuno ang ila sa kayan dagat. Sa bulig sa ila sister company, sang Sunken 8B nga 8B Old Man and the Sea, na-rescue ang 25 ka persona nga yara sa Mayo karon nga kondisyon. Amo na nga budlay gid.
basta gani nga may ara sulo signal, may gilabatak ka signal kag may mga low pressure area nung kagid. Paiway anay nga magpalawod kay masyado ka delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na kay Gilbert Sarita. O sige, nagaginutok ko sila sa SM, kalain. Kay Bars Labargan, pamilya Caro kag Labargan sa Moises Padilla, good morning. Kay Jimmy Latido Jr., nila sa Bonifacio Patrol Base sa Barangay Mailom, good morning lang. May lang nga pagmonitor. Kay Dilmar Dikinya, good morning. Tamyaw ko da mga kasimanwa dira sa Punta Taytay. Taga Punta Taytay, good morning. Kay Purita Dimiren, good morning. Pukaw kuno kay Elina Dimiren, Red and RR Dinagrada, Kagrita Alejandro, thanks God. Wala sang anuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Perti ang inarangkada sumong sang filing sang Certificate of Candidacy sa Oktobre na. Dason simana na. Di ka ginawa-guwa na. Pila lang ka mga politiko ang sumong nagatuloteskopyo pa. Katulad kay Vice President Leni Robredo. Daw gapulo panilag pa siya. Pero iba niya, itsa kalo na sa ila sini pagpasimpalad sa pagpapili pinakataas nga pwesto sang pungsod Pilipinas. Nagpilak una na sang ila pagpasimpalad si Senador Ping Lacson, subong man Senador Manny Pacquiao, subong man anay Senador Bongbong Marcos, Mayor Isko Moreno. Hindi magkubos sa lima ni ang mga iningkwintuhanay sa tuig 2022. The more the merrier. Namin niya, may pilian ang tao. Namin na kung damo kay tuon ka kung sinugit ang nagakabagay nga ibulos dira pungko sa Malacanang. Ang aton malang niya, nga kung sinod dira magpungko kabay pa, nga tahugid ang unahon. Hindi kay ang bulsa punon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang kahirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po ga kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gila pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila
Para sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1, ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Dire kita, pasada pa premyo panalo 2021. Paginbulahan gid sa duwa ka mga driver, aber 500 naman ang ilang mabaton. Jonilo Midil sang barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod, oy tricycle driver. Subuman si Gilbert Sarita sang barangay Singkang Airport, home site downtown ang biyahe. Abe, kuhaan nyo na ang inyo 500 dire sa Aksyon Radio Bacolod. Magabutan lang ngalan mo, piho-piho na, may 500 ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 gaso ang panamyaw kay Aksyon Rex Cantong. Si Ana Sinuro, silang niya Aksyon Rex, happy birthday gid. Si Star Mayo, baw niya happy birthday man kay Rex Cantong. Oh, sige, more birthdays to come kuno. Long life pa siling ni Star Mayo. Baw, sige, kay Milili Oligo, na kumporme siya sa aton komentaryo. Si Alex Muntisa, una sa balita, una sa aksyon na. Okay, Alex Minto sa good morning lang. Sige, nagatamyaw man siya. Sila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Kag Ma'am Jinky Di Alagnon sang Phoenix, Arizona. Sige. Si Di Anton Diaz sang Patria Village, Araman. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Kay Rot Antiquinia, morning sa Bacolod. Diri sa Santo Niño Build kay Madam Aping aga pagaluto para sa iya karinderya. Sige. Kay Marilo Caminto, morning. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Sige, upod-upod kita tagsa kaaga. Dira kay Neil Brian Balois, good morning. Kay Kagawad Orlando Balois, dira sa barangay Gintuban, Isabela. Naga-monitor siya kuno. Dira sa Purok 4 Ubay, barangay Agisan. Kay Andrino Comida Botanas, monitor lang kami. Sige. Kay Marilo Caminto. Sige. Si Jinky Di Alagdo, no? Happy Saturday. Kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Kagdot Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, tanan niya nga pamilya, dira sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, nagamonitor siya sa Arizona, USA. Kay Pili Perez, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Ina-endorso na sang kilusang bagong lipunan, KBL. Siya na Senador Bongbong Marcos nga ila sini standard bearer sa 2022 nga eleksyon. Sadya na ni, gari nag-guok na ang politika dire sa pungsod Pilipinas. Kung mainit ang nasyonal, gainit man ang lokal. Hala-hala, waswas kita. Kay Rochelle Evangelista sang barangay 14, good morning. Si Jinky Di Alagdo, no? Happy birthday ko, no? Kay Action Rex Cantong. Baw, puwerte ba? Ang birthday ni Rex Cantong daw pertik bantog. Halin dire sa Pilipinas, pakadto sa iban nga kapungsuran. Di na pamahaw, idulong na ko, no? Sige. Mga alas 5:30 ko, no? Idulong ng pamahaw dire sa Aksyon Radio.
Kay Mox Espanyula, good morning man. Kay Wilfredo Siapok, monitor kami di si Antipolo City, Rizal. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Ano-ano man 74 anyos nga lula, nadakpan pa, uy, sobra sa kamilyo, no? Nga siyabo, ay, malam na, baligya pa siyabo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na, dito ina sa Tagig, no? Hindi dire sa Pungsod o kon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay Nobi Maggapan, always gid ga monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. O tiyamyawya, happy birthday ko no kay Lini Jane Midil. Kay Lini Jane Midil, happy birthday man. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kamustang COVID? Naglabot na sa 125,444 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 884 ka bag-o nga kaso. Nadugangan ang Negros Occidental sang 234. Probinsya sang Iloilo 192, siyudad sa Bacolod 165. Ang siyudad sang Iloilo 146, ang Capiz 81, Guimaras 28, Aklan kag Antique may aratag 18, samtang 868 ang bag-o nga recovery nga nagdala sa kabilugan 106,386 kag 48 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilungan 2,918. Ang Western Visayas may 16,110 kaaktibo nga kaso sang kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Siling ni Anay Senador Antonio Trillanes. Inya ni nang mag-file ni sa mga kandidatura nila. Hindi na tuod nga oposisyon. Kalain. Ti silong tuod, ikaw. Morning kay Manjo Arnijo, kay Ters Vergara Sanso, kay Imbong Diocampo sa Maao, kay Joel Abansinya, sang Naik Cavite. Morning kuno sa pamilya Norbe sa La Libertad, Barangay Mailom,
Sige, morning da. Monitor ko no si Ters dire sa Moises Padilla. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna ang mga tao nag-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na o kapi-kapi na kamuda. Cinco size na diri kita. Desisyon sa pamilya sa pagpasaka sang kaso batok sa sospitsado nga ginlutang sa isa ka persona sa Barangay 13 ginatugyan sa Police Station 1. Police Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginahulatan na karon sa Police Station number 1 ang desisyon sa pamilya Barbon kung ipatayo nila ang papasaka sang kaso batok sa persona nga naglutang kay Lito Barbon sa Miyerkules ang Ugto sa Porok Boulevard, Barangay 13, Sinisyudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1, matapos may ara na sila lead kung sino ang persona nga naglutang kay Lito Barbon. Sunod sa kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1 nga halos kuno kompleto na ang mga ebidensya nila kung ipadayon sa pamilya Barbon ang pagpasaka sang kaso sa persona nga nalutang sa kay Lito Barbon nga kung nagpanugid lang ang pamilya sang biktima, posible sa tuong adlaw, Miyerkules sa Ugto, nadakpan sa kapulisan ang persona nga naglutang sa biktima. Sunod sa kay Police Major Ramel Sarona, Action Fred, hepe sa Police Station number 1, nakita nila nga medyo uncooperative ang pamilya kag hindi malikawan ang pagduda nila nga mayara cover up nga ginahimo ang mismo pamilya sang biktima sa paglutang sa Porok Boulevard, Barangay 13. Wala gabi nga kopera ang pamilya kay ilagin sabon-tabunan ang insidente pero may naghatag sa mga information nga ang person of interest taga-dira lang kilala gid sa ila pamilya. Amo tong una namon aboto wala gid kooperasyon daw may cover up bala nga nitabo. Amo tong wala day naman siya nadakpan siya gid na yung krimen ka dako man posibilidad nga damo man nakakita nga siya gid ang gatiro kay damo tao mo tapos lapitan na dikit-dikit ang balay tapos ang time mga natabo ang aksidente ara mo lang mga utod niya sa natabuan sa pagpangtero. So kung nakapanugid sa inyo sa ang pamilya sa biktima, posible nadakpan nyo na mismo gid nga adlaw. Yes, nadakpan tani dahil na mo. Dili kay wala sa ibang pa tao na mo nakuha ang impormasyon. So sila mismo nga pamilya do may cover up? Yes, amo na niya talapangdan namon sa amon investigasyon pag-abot sa crime scene namon. Kay dako gid possibility nga kay balo ang pamilya sa biktima kung sino tong kapatay sa ila pamilya. Dako posibilidad may gintago gid sila kay kilala nila ang suspect
suspetsado. The way sila maghatag informasyon sa among natalupang danay namon na something may cover up sila ginobra para matabunan ang suspetsado. Kung gahambal pa lang dahil sila nga si amo negatiro sir amo ni nitabuan dakpan makahaptor sa operation sa design kami kay madakpan tani namon dahil na suspetsado. Police Major Ramel Saruna, Hepe sa Police Station number 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report. City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Oy, may plano si Mayor Ebilio Leonardia nga magpatawag sang meeting upod sa EOC kuno kag local IETF agod sa panibag-o nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Ilabi na kahapon, Biyernes, Setyembre 24. Suno kay local IETF Chairman Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ang ginpagwa sang DOH Region 6 nga record sa Bacolod nga 164 ka kaso sang COVID-19 ang mahimo ikatatlo pa lamang nga tinion nga nagtaas ang numero sang kaso sa siyudad sa Bacolod ikumparar sa Iloilo. Tinagapati ang Vice Mayor nga paghatag sang kumpiyansa sang publiko kag ang kawadon sang kooperasyon sa mga contract tracer ang nagapanguna nga rason sini nga problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Florencio Villacampa sa La Union, good morning. Kay Jonel Cartel Biliute sang Central Maao. Kay Dodge Dalida ga rinaga ako no sila karinderya dira sa singkang ang Aksyon Radio. Kay Kagawad Timay kag Munit Lubaton sa Mambulak sila ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Sinuna Agravante o tune-in lang nagapangapi sa sining nga mga tinion. Kay Uka Malino o dugay tanang gina sige bago lang makita puti na gali ang buhok mo ambot kon sigano ta ka gulang 68 na ako watching from Patikwe Hinigaran pila ka 68 kahino na Agravante good morning puti na kunong buhok ka tikitaon giba no yuta na lang itong bilin. Puti na tanan. Balo ka naman. Ang edad ya numero lang ina. Siling sa mga malam sa una, sang akon katigulangan, ang edad ko no, parehas ang pagigugma nga hindi mo matago. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again.
kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocol. Si size na may bukol bala nga nagatubo sa law. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw 38-16. Una nga bula resulta 38 kag 16. Second draw 37-38. Ikaduha nga bula resulta 37 kag 38. Third draw 9-23. Ikatatlo nga bula resulta 9 kag 23. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sa Lotto 658 kita. Bawd ako ng jackpot. 131,333,920. Kombinasyon in any order 4, 12, 14, 44, 55, 6. Resulta sang 658 4, 12, 14, 44, 55 kag 6. Sa ilo kita 645 ang jackpot 46,502,069. Ari ang kombinasyon in any order 2, 4, 24, 6, 28, 41. Resulta sang 645 2, 4, 24, 6, 28 kag 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Bao si Runa Rihidat Laba, happy birthday ko no, kay Rex Cantong. Bao, pwerte ba? Kay Neil Brian Baloes, kay Sandra Balandra, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid,
kaagahon. Ari ho, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma balak Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsang ano nga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:25 na. Diri kita, mga balita nga natipon naton sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Action Fred. Plano ni Mayor Evilio Bing Lunadia nga magpatawag sa meeting upod sa EOC kag local IATF angon sa panibagong nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Suno kay local IATF Chairman Vice Mayor Ilcid Familiaran, ang ginpagawas ang DOH Region 6 nga record kahapon nga adlaw nga 164 cases. Ang mahimo nga ikatlo pa lamang nga tinion nga nagtaas ang numero sang kaso sa syudad kung ikumparar sa syudad sang Iloilo. Nagapati si Familiaran nga ang paghatag sang kumpiyansa sa publiko kang ang kawadon sang kooperasyon sa mga contact tracers ang nagapangunang nga rason sini nga problema. Magluwas sa pagtaas ang kaso sa COVID-19, ginapaabot man sa BC Alcalde nga maging kabahin sa among nga meeting ang pagtarakay angon sa isyu ng supply sang medical oxygen. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Morning da. Kay Mike Jan Samuldi Siba. Happy birthday ko no kay Aksyon Rex Cantong. Si Star Mayo, gagwa ang iyang ngalan. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Norden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. September 30 na, 5 kaadlaw na lang, mabalaan ta na kung sinong iduso nga kandidato sang Juan Sambayan. Sinuayhan ang iduso sa grupo ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Kay tatlo ang pilian nila mo. Si Vice President Leni Robredo, Manila Mayor Isko Moreno, kaganay Senador Antonio Trillanes. Aber, hulaton ta ang Setyembre 30. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kaya Tia Kim Iriman, good morning. Happy birthday kuno kay Rex Cantong. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagampi.
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na, dire kita. 43 anyos nga lalaki arestado sa kasong paglapas sa iligal nga duga sa siyudad sang San Carlos. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May gagaksyon na Fred gindakop sang kapulisan ining isa ka 43 anyos wala sang trabaho didto ya sa Dos Hermanos Street, Barangay 3, siyudad sang San Carlos sa kaso nga paglapas sang Republic Act 9165. Ang suspetsado ginkilala sa kay Raul Cuse. Kagini siya ang nagapuyo sa nasambitman nga lugar aksyon na Freda. Ang warrant of arrest ginpapanaog ini ni Honorable Reginald Mercurio Fuentevilla, Acting Presiding Judge RTC Branch 59 sa siyudad sang San Carlos na pitsahan ini Setyembre 9 karon nga tuig. May bail ini nga ginrekomendar ang korte nagabalor sa 200,000 pesos. Ang nasabit nga suspitsado karon preso na sa custodial facility. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Kay Jorge Maranyon, good morning. Kay Jen Martagle sa Palaka, Valladolid. Kay Arman Regalado sang Montara, Isabela. Kay Ulib Tababa, good morning man.
Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang panisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa mga fire patrol my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started sa music station. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na mga blatter entre pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog Kaghandurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices. Standard Time, las 5:48.
Standard time, 5:49 na, pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, priso karon sa ang gin-aligar drug pusher matapos nadakpan paagi sa bypass operation kagabi sa mga kapulisan sa Idalom sa police station number 4. Ang bypass operation natabo sa Purok Balinday, Barangay 2 diri sa siyudad sang Bacolod. Ning aresto ang gingkilala kay Anthony Rico alias Tonton, presidente ni sang Purok Langis, Barangay Banago. Sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan, si Rico ang akto nga nag-engage sang illegal nga droga. Sa diin ini siya ang nadakpan man through bypass operation. Di nag-recover sa iya ining 5 ka sachet sang suspected shabu. Ginabulubanta 7 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs worth value 48,000 pesos. Samtang sa police station number 7, arestado manining wanted sa kasuguan siyudad sa Cadiz na matapos ginserbihan sa mandamiento di aresto sa Purok Paglaom Village, Barangay Mansilingan. Ang suspect naging kilala kay Edward Talio, 29 anyos, kaga residente sang Hacienda Maya, Barangay Kabahog sa siyudad sang Cadiz. Si Talio ang may kaso acts of lasciviousness din ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Gwendolyn Jimenea sang RTC Branch 16 na Pitsahan August 25 of 2021. 200,000 pesos ang biyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 5:52. Si Utay Benedicto, tamyaya ko no taga-barangay San Jose, niya gamit kamo pismas, kay alarming na gid ang kaso sang COVID-19 sa aton barangay. Damo na ang positive ka na patay. Pabaksin gid kay wala man ako no bayad. Correct si Utay. Diding Alohaminto, good morning sa barangay Antipolo. Monitor gid adlaw-adlaw, pamilya Alohaminto. Kay Crisilda Balindis Iman, happy weekend. Sige, good morning dira sa Panglao, Bohol. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,